Para sa dugang mga balita sa Bacolod City, kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Adrian Prieto. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamog yung salamat. Lalaki nga nagkanto lang sa bailihan sa Talisay City, Negros Occidental, gintiro patay. Sa iling Pedreso nakatuto. Why ito ka namo nga po ko. Kagamay sa to. Hindi mabato ni Lolo Delfin nga naglisensya lang nga magkadto sa bailihan. Apang wala na makabalik ang iaapo nga si Ray Bologna, 23 anyos, matapos gintiro sa makapila ka beses rason sa iya kamatayon. Sunod sa lolo sa biktima, manugtulog nga inisang naglisensya nga magpadulong sa bailihan matapos ginhagad sa isa ka lalaki. Nagad siya nga makagto sa babaw. Hindi man sa galing kay ginapilit gid siya nga masaka to. Tinaglisensya pa sa magulang niya, balik lang ko tol. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga sang-ara na ang biktima sa bailihan. May 3 kalalaki nga nag-istorya sa iya. Gilayon man nga naglakat ang 3 apang sa ila pagbalik. Gintiro na sa isa sa mangini ang biktima kag madasig nga nagpalagyo. May motibo na nga ginasunod ang kapulisan sa kamatayon sini. Pinatanaw tada subong nga motibo ma'am is because nga may mga insidente tada no sa mga kinawatay sa mga manok. Posible ang aton nga biktima ginasuspisa. May natumod naman nga persons of interest ang otoridad. Ibanta nga suspect sa subong may persons of interest na ta pero padayon pa ang aton pag follow up kag pag-imbestigar. Upod Garuel Bangoy, Aideen Pedraso, 1 Western Visayas.